kag karon ang inyo News Team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, driver sa motorsiklo patay sa aksidente kagabi. Bacolod CDEU nakatutok sa posible o kung nakatutok monitor sa posible magsulod ng dalagkong volume sa iligang nga droga sa Bacolod. Sa balita nasyonal, DBM natala na i-release ang pondo para sa mga health workers. Napulo ka miyembro sa gabinete ni Presidente Marcos nga na-bypass sa CA liwat gin reappoint. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Oktubre 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. kag Action Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Good morning na mga ka-action and good morning Action Doors. Yes, good morning sa imong Action Boy. Kag sa mga ka-action ta nga nagaupod gid sa aton subong monitor via Facebook, YouTube, website. Maayong aga sa inyo tanan dira and happy Wednesday. Happy Wednesday kag baw naka-red ka. Gani naka-red ta nga duwa Action Boy. Kalay. Meeting. Duma ano tayo karon niya duma tiyagan ko duma taga special number tayo. May lang kaya nga ako niya red medyo dark. White special number sa Mascara Subong? Wala. Anong event Subong? May event? Anong event? Subong ito kadamo sa Hindi ko insindi. Abisang hindi ko insindi. Ano Subong? October 5? Yes. October 5. On the spot, may painting. ABB Got Talent. Ang bida ng barangay. First Mayor Albi Benitez Mascara Table Tennis Tournament. Giant Mask Contest at Street Dance Costume Parade. Ito muna siya. Damo sa activity. So, Action Boy, actually, especially sa mga malls, malagaw kada may mga activity na everyday. Yeah. Sige pa ang billiard. Ambot ako natapos ng billiard. Ay, kubi, nakakadtugin mo. Wala pa ko nakalagaw, abi. Sige lang. Tanong. Tuligad si The Legend. Isa friend, Bata Reyes. Bata Reyes. Forever, naging siya nga bata. Bata na siya forever. Bata! Hindi na siya yung magtigulang. Gina mo na sa sauna, magampang. Sa mga bata, laro ka nga. Sa mga nga, friend Bata Reyes. Bata, wala sa si friend Bata Reyes. Hindi na siya. Very historical. Good morning sa aton nga mga ka-action na nag-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Yes. No? Sa mga EFC members dira, good morning sa inyo. Headed by our President Dennis Richard Tibor Roma. Good morning sa imo, Dens. Good morning. Ruel Valdez. Good morning kuno sa pamilya Valdez. I don't know kung din sila nga mga Valdez kung din sila nga mga Valdez. Kaysa malingin damo na mga Valdez mo sa bago bla, damo na Valdez, mga parente ko na gani, no? Wow, basta parentianay ka mo niya, no? Bani Ruel. Kay Teacher Romana Ilustre Arevalo. Good morning dala sa imo, Roms. Joshua Christopher Belas. Kumusta na si Joshua? Gani man. Kumusta si Joshua man? Si Miss Jinky Dialagbon dala sa Phoenix, Arizona. Good morning dala sa imo. Kay of course kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Good morning. No, makanis lang daw kung sa Tamiwan ay pakapid ni sila no? Pag Miss Vanessa mo Jinky kada yon. Sta? By the way, Action Dos, mas malipat ko bala. Happy Teachers Day sa aton nga mga teachers. Yes. Wow, dulapit pa ta malipat ang mga teachers dira subong adlaw. Happy sa tanan ko nga mga friends nga mga teachers dira. Kag sa hindi ko friend ng mga teacher, Happy Teacher's Day, no? Si Sir Mo Lorenzo magsipok. Yes, happy birthday, Happy Teacher's Day. Nakitabla sa Facebook. Sa mga teachers ko padala nyo di ang GCash number nyo, hatag ta kay Action Dorel. Hatag nyo lang, ya. Hatag ko lang. Stand by na sa atong mga balita lokal.
calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, patay ang isa ka lalaki matapos nagbunggo sa isa ka tricycle ang iyang nasakyan ng motorsiklo dira sa may Purok Paho, Barangay Talok, Siyudad Sambago, mga alas 9 ang takna kagabi gid lamang Oktubre 4. Sa impormasyon gikan sa kapulisan, wala pa makilala ang driver sa motorsiklo nga naga-drive sang Euro 125cc nga wala sang plate number. Samtang ang driver sa tricycle gikilala kay Jake Tabhusay, 37 anyos, kag ang live-in partner sini nga sa Salvacion Labanancia, 52 anyos, tanan residente sa Purok na Minami 1, Barangay Sumag, Siyudad sa Bacolod. Dugang pa padulong norte nga direksyon ng motor, samtang pasur naman ang tricycle sang ginaligar nag-agaw sang linya ang tricycle, rason nga nagbunggoan ang motor kag tricycle nga nagresulta sa pagbaliskad sang tricycle kapag kapila sa mag-live-in partner kag pagkapatay sang driver sang motorsiklo nga nakaangkon sang patal nga pila sa ulo. Giningagaw padala sa ospital ang driver sang tricycle apang dig deklarar nga dead on arrival. Padayon ang pag-monitor sa katapos sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa posible pagsulod sa dalagko nga volume sa illegal nga droga sa tion sa nga Mascara Festival. Ginpahayag ni Police Lieutenant Joven Mogato, ang head sa CDEU, nga isa ka bulan antes nagumpisa ang Mascara, madamo na ang impormasyon nga ila nabaton nga mayara sang magasulod nga illegal nga droga sa syudad, apang bangod sa sunod-sunod nga operasyon nila kasubong man sa kada police stations kay pang unit naghagan-hagan ang pagbaligyaanay sang illegal nga droga. Suno kay Mogato, ginamonitor nila sa gihapon ang mga drug personalities kalakip ng drug surrenderers kag may mga record na nga individual angot sa paglapas sa Republic Act 9165. Palayag ni Mogato nga sa ilang monitoring mataas ang presyo sa karon sang pagbaligyaanay sa illegal nga droga. Dugang pa ni Mogato, madamo ang mga barangay nga sunod-sunod nga nakumpiskar ang dalagko nga balor sang illegal nga droga kasubong man sa barangay 1, 2, 8, Singkang kag Tangob, apang hindi pa mahambal nga sa nasambit gid nga barangay nagahalin ang source apisar nga may pagbaligyaanay. Nagapabilin nga wala sang problema ang tatlo ka area of responsibility sa Bacolod City Police Station 1 nga among Bacolod City Public Plaza, Carnival kag Baywalk. Ginpahayag ni Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, nga maayo ang kooperasyon sa mga nagabantay sang kiosko kag mga pumuluyo nga nagalagaw sa ila area of responsibility. Sunod sa hepe, may 110 ka PNP personnel ang nakadeploy sa ilang area, rason nga ginabantayan sa maayong seguridad sang pumuluyo. Palayag ni Sarona, wala man sila sa may nakuhaan sang makamamatay nga armas sa ilang pagchekyar sa mga taong nagasulod sa plaza alin sa pagsugod sang Mascara Festival. Ginadumili man ang pagpanagrilyo sa pampubliko nga lugar kapag lagaw samtang may dalang nga botelya sa anuman nga klase sa makahulubog nga ilimnon. 1,387 ka mga kapulisan gikan sa nagkalain-lain nga unit sa Police Regional Office kon PRO6 ang natala nang i-augment sa Bacolod City Police Office kon BCPO sa palabuton nga mainadlaw. Iniman ang magadugang sa security force ng BCPO bangod sa nagapadayon nga Mascara Festival 2022. Suno kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa PRO6, gindesisyonan sa pagsinapol sa nga Oktubre 3 nga tungaon sa tatlo ka batch ang pagpadala sa augmentation sa BCPO agud hindi man maapektuhan ang trabaho sa ibang unit sa PRO6. Dugang paniboryo 1,387 natalanang i-augment, 1,345 diri ang mga police non-commissioned officers, samtang 42 naman ang police commissioned officers. Nadak pa naman ang top 2 most wanted persons ang Cadiz City PNP pagi sa pag-service ang warrant of arrest sa Purok Nara 1, Barangay Tinampaan, Siyudad sang Cadiz, pasadong alas 2 ang takna sang hapon sa tong Lunes, Oktubre 3. Ang nadakpan, kilala kay Bernardo Dolorosa Jr., 62 anyos, kag residente sa amuman nga lugar. Si Dolorosa may warrant of arrest sa kaso nga pagpang-abuso. Ang warrant of arrest bato kay Dolorosa ang gipapanahog sa 2 September 27 ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang presiding judge ng Regional Trial Court Branch 60 sa Siyudad San Cadiz. 200,000 pesos ang piyansa gintalan sa korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Dolorosa nga karon preso na sa custodial facility sa Cadiz City PNP.
Na-recover ang masobra 95,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuan shabu sa buy-bust operations sang Silay City Police Station sa Sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay, pasado las 2 sang hapon, Oktubre 3. Ang manadakpan ng Musanday Maiko Galieno, 37 anyos, Jane Alciason, 19 anyos, kag isa ka menor de edad, nga lunsay residente sa nga nasambit nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, ang hepe sang Silay City Police Station. Si Galieno nga isa ka street-level individual ang subject sa buy-bust operation. Dugang pa si Galieno ang top 6 man sa drugs watch list sang Silay City PNP. Nakumpiskar kay Galieno ang siyam ka sachet sang illegal nga droga kag isa ka sulpak. Samtang nakuha naman sa minor de edad ang 5 ka sachet sang ginasuspetsuan shabu. Sa kabilugan, 14 ka gramo sang ginasuspetsuan shabu ang na-recover sang kapulisan nga ginabulubanta nagabalor sang 95,200 pesos. Action Radio Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6. DBM natala na i-release ang pondo para sa mga health workers. Samtang napulo ka miyembro sa gabinete ni Presidente Marcos nga na-bypass sa Commission on Appointments, liwat nga gin-appoint. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kay Josephine Lacson dira sa New York, good morning dira sa inyo. Kag kay habi niya kay husband niya bala si Rodolfo Lacson. Sir, good morning dira sa imo. Good morning. Sige, inulan ko no to. Ano inulan ko sa ila? Kag kay Torco Jungko, tol, good morning sa imo. Ginagreet man ni Teacher Romela Ilustre Arevalo ang tanan nga mga teachers ang General 1 Araneta Elementary School. Kag sa tanan-tanan nga teachers all over the world kay World Teachers Day subong mo, no? Yes. Ma'am Luing, happy Teachers Day. Oo, tani magsilino. Teacher, happy Teachers Day sa imo. Anong GCash number mo? Wow. Muna tani na. Oo. Wish ko lang. Wish mo lang. Yvonne Buzer, dira sa Germany. Morning sa imo, madam. Sa kay Melili Oligo, kag kay Ana Sinoro, Roger Burgos,
Tamyaw nila si mama niya Winnie Hiray Burgos kag family Burgos ang Biscom Compound kag sa kapiyanda ni Lolita Vinyas ang Paglaom Binalbagan. Oy, good morning dira sa nagapangape ha. Melinda Demirin, greet lang happy birthday sa ila sini kay manong niya Tiroy Demirin sa La Carlota. Hi si Ma'am Banog, ugtas ako no kay ang visa card niya hindi ka send sang stars. Sige lang mama, hindi magugtas na madama. Kalma lang. Amo gina way kaso kung di ka ka-send stars no? Good morning dara sa inyo ni Dr. Matt Mayo. Yes, good morning. Stella Maricelos, mga aga si Mustel. Kay Kurt Nathaniel de la Torre, monitor sa Purok Dulunan ng Senda Guba sa Central Maaw. Kay Roses Cotito Raimundo. Tamyaw niya lang sa kay Roy Raimundo, happy birthday. Oy Roy Raimundo, happy birthday sa imo. Happy birthday. Halin kay Roses. Submission boy ni Leo Talaban. Ay, amigo ko I-greet mo siya birthday. karon on air. Yes, of course. Good morning sa imo, amigo Leo Talaban, happy birthday. Yes. Kag si Joshua, nabasa mo na nga doing good siya ko, no? Yes, doing good sa kuno. Very good, Josh. Sige. Sige. Kay Julieta Golero, utod ni Miss Josephine Lacson. Happy Teacher's Day lang dara sa imo. Correct. Kay din ka na gani? Din ako sa sa mga watching namla kay amigo ta Phil Alonso guys sa kay Tokyo, kita. Japan. Sino kay last mo gin-greet? Si Roses. Roses. Good morning man kay Tia Kim Ating Iriman. Good morning and happy Teacher's Day kuno sa tanan nga teachers niya. Ay, tip-sip naman si ating ba. Sana all. Gaiting kwanteng ng suman or para malipay mo para malipay mga teachers mo, suman or Balenciana. Okay? Nasuman lang kay Manchana, medyo damo pa na ako. Okay na ng suman, lipa na si teacher. Okay? Si Miss Jenny Solgon bala? Iparis mo ng suman mo sa paho. Nakit na siya. Bawa ka namitin. Do ano lang ba? Ano na gani yung... Di ba meron ng sticky rice? Mango sticky rice. Katilaw ka na. Wala. Gay ko na bla. Maluto ta na dason, then gaan ta ka. Sige. Ang ano siya ng ginano lang ginating ang pero may gata siya bala. Then mango ang iyang toppings with lang small amount of sugar lang. Okay. Small amount of sugar. Kaya tamis ng mango. Correct. So gamay lang. Kung nalinggo sa Gimaras Ha? Kung nalin sa Di Gimaras. ang paho na ni Miss Jen nalinada. Okay. Katamis na. Birthday manggalis ang brother niya si brother ni Miss Jean nga si Susano Hisolgon. Uy, birthday today. 50th birthday, the Golden Boy. Happy birthday! For sure may mango float yun eh. Correct. Golden Boy, Jesusano Hisolgon. Kag sa iya pa kaisa nga si Josilia Paulino Gayanilo Ortega. Happy birthday, man. Happy birthday! Katapos ang birthday galit today. Hello, Connection Boy. Siling ni Doc Matt. Yes. Kay nabatian niya kay Connection Boy. So, Good hello, morning. Doc Matt Mayo. Sana mo pa kuno tadlungan ang likod ni Action Boy. Sana mo pa lagtikon. Wala, isang lagtikon. And si Doc Matt siguro, do you know already how to sing the Butchiki? Kabalo na sa. Hindi, gamangkot ko gani. Okay. Abi ko kabalo na siya. Kabalo na siya, Ma'am Van. Tuloy siya, Ma'am Van, sang Pong kwaila. Hindi na pagpadayon. Hindi na. Ik. Ik. Oo na, yan. Ik. Oo na. Anong ik? Kaya... Kaya ako nung naswang yan. Kay Sir Jose Harrison Lapine Gunyo, may agadra sa imo. Si Miss Jinky, Lagdon Action Boy. Good morning ko sa tanan, especially kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Mama niya Lulit Dialagdon, Papa Joe, kag sa niya family niya sa Barangay Pandanon, DSB. Yes, good morning. Good morning and salamat gid sa 50 stars. And send Miss Jane. Thank you. Yes, si Ma'am Van. Yes, Ma'am Van. You should try it. Kung wala ka pa ka-try. Sang mango sticky rice.
Tapos, ga-practice. Ay, Ga-practice ka lang ako sa iya. Pronounce niya nga butchiki. Kuha yung ganun, Dr. Matt, ang butchikik. Practice ticket mayo, Doc, para maka-relate ka mo sa isang action boy, magkita ay ka mo. On standby na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa Numero 1. Action na ng Philippine Standard Time na size 28 sa detalye na sa mga balita national. Natala na ang i-release ng Department of Budget and Management ang masobra 1 bilyon pesos nga Pandemic Response Fund para sa mga health workers. Ginpahayag ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga ang benepisyo kag allowance ang mga cover halin Enero tubtob Hunyo kag galayon i-release sa mga pasilidad para sa distribusyon. Nagapilar naman si Vergere sa mga mamalida nga pasakaan ng pondo sang ahensya gud malakip ang benepisyo kag allowance sa mga health workers. Ginpahayag naman ni Senator Pia Cayetano, chairperson sa Senate Subcommittee on Finance, pagdiskusyonan sa komitiba amo nga hinyo. Magluwasan na atrasar nga 1 COVID-19 allowance and health emergency allowance. Ginpahayag naman sang Filipino Nurses United nga ang kadamuon sang private hospital nurses ang nagaabaga sang mandatory COVID-19 test, hospitalization kaiban pa nga treatments. Liwat nga gin-reappoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang napulo ka mga miyembro sa iya gabinete nga damlag lang gin-bypass ang Commission on Appointment o CA. Matapos ang reappointment, nagpanumpa ang mga ini kay Marcos sa Malacanang. Iniamo Sandaya Benjamin Jokno, Finance Secretary, Manuel Bunowan, DPWH Secretary, Alfredo Pascual, DTI Secretary, Erwin Tulfo, DSWD Secretary, Kaga Jaime Bautista, DOTR Secretary. Liwat man na gin-appoint si Renato Solidom Jr. bilang DOST Secretary, Rafael Lutilla, DOE Secretary, Maria Susan Ople, Migrant Workers Secretary, Arsenio Balisacan, NEDA Secretary, kag Jose Rezalino Acozar, DSOD Secretary. Ang napulo lakip sa 15 ka mga appointee ni Marcos na gin-bypass ang CA nagligan yung semana bangod sa lack of material time antes nga nag-adjourn ang Kongreso.
Inkumpirma sa Malacanang ang pag-resign ni Attorney Trixie Cruz Angeles bilang Press Secretary. Sunod kay Senior Deputy Executive Hubert Guevara, nagpasa sang resignation letter si Cruz Angeles ang kahapon nga adlaw Martes kay ginaproseso pa sang opisina. Dugang pa ni Guevara nga medical kondisyon ang rason sa resignation ni Cruz Angeles. Ang Malacanang wala pa sang nahingadlan nga bag-o nga Press Secretary. Nagpangabay si Senator Jingo Estrada sa Commission on Audit o COA nga magpatigayon sang special audit sa ginaligar ginpaboran nga suppliers ang Department of Education. Base sa sulat nga napetsahan Oktubre 3, 2022 kag address kay COA Chair Jose Calida paagi kay DepEd Supervising Auditor Job Aguirre Jr. Nagpangabay si Estrada sa state auditors kung sisaw ng transaksyon sang DepEd sa 5 ka mga kompanya ginaligar nakakuha sang bilyones pesos nga kwarta sa ahensya para sa information and technology contracts halin sang tuig 2013. Ini nga kompanya ang ginalikipan sang Advanced Solution Incorporated, Columbia Technologies Incorporated, Red Dot Imaging Philippines Incorporated, Tech Guru Incorporated, kag Grill Tech Incorporated. Nagliyad nga semana gin-question Estrada ang pag-award sang 6 bilyones pesos nga deal sa ASI nga isa sa mga kompanya nga nasaad sa sulat sa COA. Sunod kay DepEd spokesman Michael Powa, hindi pa karon makakomento ang ahensya sa sining issue. Na-encourage naman infectious disease expert Dr. Edsel Salvana ang mga Pinoy nga magpa-booster shots batok sa COVID-19 kag padayunan ang pagsuksok sang face mask agud mangin masadya kung maayo ang pagsaulog sang Pasko karon nga tuig. Sunod kay Salvana, ang damlang nga kaso sang COVID-19 ang nagplateau pagkatapos sang gamay nga pagsaka sa nakaligad nga semana sang konsiderar ang paghalog sa pag-istrikto sa pagsuksok sang face mask kag pagbalik sang face-to-face classes. Duha pa ni Salvana, importante ang pagpa-booster shot tungod base sa datos, 4 lamang ka persona sa 16 meals 17 ka bago COVID-19 infections ang na-record sa nakaligad nga semana ang gintag bilang bago nga severe o critical cases. Kadungan sa nagadamo nga infection sa Metro Manila, ginpaandam sa COVID-19 watchdogs nga okta nga posible magsaka tubtub 4,000 ang kada ang kaso ma-record kada adlaw sa Pilipinas sining nga bulan. Sunod kay Okta Research Fellow Guido David, ang pungsod ang naka-record sang 2,117 ka mga kaso sang Domingo, Oktubre 2 nga may 15.1% nga positivity rate sa diin sa mga kadamuon, 908 dire ang gikan sa Metro Manila. Sunod pa kay David, gikan sa 17.5% nga positivity rate sa Agosto. Ang positivity rate karon sa Metro Manila ang yara na sa 19.1%, malapit na sa 20% nga cut-off sa diin ginapaydalom na sa kategorya nga very high positivity rate. Apang nagapabili naman nga manubo ang hospitalization rate sa Metro Manila. Dugang pa ni David ang pagbalik sang face-to-face classes, optional face mask kag nagahuyang nga immunity ang posible rason sa pagsaka sang kaso amuman ang posible pagsulod sang bago nga subvariant sang COVID-19 sa diin wala pa ma-detect sang Pilipinas. Nanawagan naman si David sa publiko nga hindi magkumpiyansa kag padayon nga magsuksok sa face mask agud maprotektahan ang kaugalingon. Patay ang isa ka hard-hitting broadcast journalist matapos ginambush sa gate sa Santa Cecilia Subdivision BF Resort Village sa Talon 2, Las Piñas. Takna alas 8:30 ang sang Martes ang gabi. Nga kilala ang biktima nga si Percival Mabasa alias Percy Lapid nga commentator sang DWBL Radio. Sa inisyal nga investigasyon sang kapulisan, sakay sa iya nga Innova kag papauli na si Mabasa sa puluyan sang ginambush sa isa ka lalaki nga sakay sa motorsiklo. Naibaluan nga may kaupo na suspect nga sakay naman sa isa ka nagaduag puti nga Toyota Fortuner. Ginbungguan ana isang Fortuner ang Innova sang biktima antes nagwa ang suspect nga nakamotorsiklo kag ginluthang ang commentator. Gindala pa ang biktima sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Nagapatigar na sang investigasyon ang kapulisan angot sa insidente. Ginakondenar naman sa National Union of Journalists of the Philippines o NUJP ang pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid kag nagapanawagan sa PNP nga pasabto na mga responsable sa krimen. Ginpahayag sang NUJP nga si Lapid ay ikaduha na nga mamantala nga ginpatay sa idalom sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasunod sa radio broadcaster nga si Ray Blanco sa Negros Oriental nga ginbuno tubtub mapatay nagligad nga bulan sang Setyembre. Dugang pa sa statement sang NUJP nga ang pagpamatay nagapakita nga ang journalism nagapabilin nga makatalagang nga propesyon sa pungsod nga ang natabo nga insidente sa Metro Manila nagapakita kundo ano kaisog sa mga kriminal nagapakita sang kapaslawan sa motoridad sa paghatag proteksyon sa mga mamantala kalakip na sa ordinaryo nga pumuluyo batok sa kriminalidad.
Action Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Inyong itumatiyan aton mga balita. Diri sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Action, Fred sa akong ka Action, Art Tayhopon. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life extension.